All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021 for Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Nabilin, isa ka oras, 10 minutos, karon nga adlaw. Huwebes, petsa 29, 87 días na lang nabilin ho. Kag mag-abot na ang adlaw sang Pasko, may nabilin pa kita nga bali 94 días. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Dalawang tulog na lang. Nagabulag naman sa ato ng bulan sang Septyembre. Ato naman na biyabihon ang bulan sang Oktobre. Oktoberfest. Kag ang pagsaulog sang 23 días nga Maskara Festival sa syudad sang Bacolod. Huwebes naman nato sa nga pagpakalagad sa kinahanglan ni Wat naman naton nga mangin kabuynog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Ato sa nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sa kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini mata kadulungan oras sa kabiyo ng aton sini nga patrol 1 Bravado Patrol kay na para lambiyong sa pinakabahin sang probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Aton na maliwat nga bantayan kag imulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon Zel Minardo nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Nino Bogina. Update sa mga balita national, international, just in report, breaking news, fast report, pang Huwebes nga edisyon sa inyo palatuntunan. Mangin kabulog nato ng puwersa ni Aksyon Dale Salazar.
Sa Webes Marathon, sining nga pagpakalagad updaman kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tolok, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay. Back to back. Sa aton nga makaaksyon nga nagalantaw sa Facebook Live. Ang inyong alagad, ang korman sa siring nga palatuntunan. Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action na Rick Magbanwa. Update ninyo ako sa Labilin. Isa ka oras, 7 ka minutos nga pagpangalagad. Diri sa inyo, palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Sa aton nga mga suki katag palamati nga nagalantaw permi katagabi diri sa inyo nga pagpangalagad. Sa aton sila nga mga Facebook lovers nga nagalantaw sa aton sila nga Facebook Live pagi sa live streaming ang inyo greetings dugay-dugay. Palihog lang medyo lolo kwan ang gamay lang pag-adjust sa inyo greetings pala. Hindi lagi tamaan kalawig Medyo liputa lang kung pwede lang ha. Para ang tanan mabasa ta. Para wala sang may maglain buot. Kakang-importante sa aton sila nga mga Facebook lovers nga nagasunod kadagabi diri sa itong pagpangalagad. Palihog lang, please naman. I-like nyo gid, kag i-share para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon talaga. Sa mga nagataya naman sa STL, gina-recap tagid permediri ang 3 ka draw, dugay-dugay. Kag sa mga nagataya naman sa Luto, ang resulta sang 649 kag 642. Ina man, dugay-dugay. Sa Webes nato sini nga pagpangalagad, daw karami isang tiyempo no. Galing kiti nagbulos naman ang kapaang. Although nga kon hapon, kakon gabi iti hindi gimalikawan tulo ang talithi. Si Bagyo Carding why na? Si Bagyo Carding why na ha? Wa na sa Philippine Area of Responsibility. Sa siling katuig, 3 ka mga makabig naton super typhoon no? Ang nagsulod diri sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Dumduman nyo si Super Typhoon Henry, si Super Typhoon Juicy, kag si Super Typhoon Ulihine mo si Carding. Si Carding lang gid yang naglandfall mo. Si Henry kag si Juicy tiway gid tuya. Kag nakahibalo bala kamo nga sa bulan sa Oktubre, may duha tub-tub 4 pa kita kakabagyo. Kag napaabot kabay pa nga sa bulan sa Oktubre pagpatakpit sa 1 hasta sa 23 walang sang weather disturbance nga matabo para nga tuloy-tuloy ang ligaya sa Mascara Festival. Amo ginang gihalos kita pangamuyo sa tanan after sa 2 ka tuig nga nagpandemic tati karon nga tuig 2022 nga nakaligwa kita kag nakaselebrar kita sang Mascara Festival ti abi one time of the abi sang Mayo nga lakat sang panahon para ang uhaw kag ang luyag magrandadi kag magwalda-walda sa Mascara Festival maka celebrar man kag makapangalipay pwede lang na walang tanay bagyo halin sa Oktubre 1 hasta sa 23 para everybody happy. Kayo sa Oktubre daan mga 2 tub-tub 4 pakabagyo mong ang pabuton ta siling sang pag-asa sa Nobyembre
duha tubtob tatlo sa Disyembre ginapabot duha man ka bagyo, no? Antes makatakop ang tuig 2022. Pangamayuan talang ng ang 23 Dias nga Maskara Festival mangin Mayo ang lakas ng panahon para nga ang mga negosyo bala mga kolokyosko ta sa mga festival site makabawi-bawi man kag makabulobinta man bisan paano. Mahal na sa mong kiosko 25,000. Ay puwerte. Sa Biyernes pizza 30 may ara nga soft opening sa Maskara. May mga kulo concert dira sa NGC. Ang kwan kay na ginipatigayon man kay na ang ginatawag nga send off of troops and resources ceremony para sa Maskara Festival 2022 naginhiwat sinilang hapon dira sa headquarters sang Bacolod City Police Office. Inisyali ng tambong to kina mga 1,165 mong alin sa PNP personnel, Special Action Force, Philippine Army, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, ang Bureau of Jail Management and Phenology, at man to kay na ang CDRRMO, ang mga K9 units sang PNP kag sang Army, amo man sang Coast Guard, stare man to kay na mga force multiplier ta, kag ang mga taga Bitaw kay na full force man, Bacolod Traffic Authority Office. Pangunahan ini kay na ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir ang send-off of troops and resources ceremony para sa Maskara 2022. Araman kay na si Brigadier General Inocencio Pasaforte, ang aton nga 303rd IB Philippine Army Brigade Commander. Nakapulo picture ko to kanin siya. Sabi ko, General, pwede ta ka pa picture upod na ni Colonel Martir at ito ay mangkugin paslaw ni General Pasaporte. Action radio, lingko, yes sir, yatimatik Salamat gid kay General Pasaporte kag kay Colonel Martir. Tikulo kompleto to kina ang CD staff, pulo ka mga station commander from 1 to 10. Dason si Mana, guro first week sang Maskara Festival may augmentation troops nga mag-aabot alin sa Pro 6. Hindi man na sila nga tingob medyo kumbaga sa mga kwan staggered, puta-puta hindi sila tingob nga mag-aabot di kiti hindi ang may mga schedule of activities nga may manag abot nga VIP kiti matay ko dumabot si President Bongbong Marcos mo si Vice President Inday Sara Duterte dumabot man sa highlights ng Maskara Festival. Wala mo ng mga ginabantayan sa aton nga kapulisan ang security sa aton nga mga VIP. Wala mo ng isa sa mga concern gid sang aton sining BCPO. Napabot pa ganin ni Colonel Martir nga probahan ang gunban sa Bacolod although wala pa feedback ang krami ang NTC nga signal shutdown ginaprobahan na no sabagay ti all set na ginman niya ang kwan mong ang security preparation niya ni Colonel Martir may mga idugang-dugang na daguro gamay pero as far as Maskara Festival 2022 security is concerned, no problemo. Kumbaga sa mga hinalay pa na armidula na plansado pa. So, mayo gid ang security plan ni Colonel Martin. Nakita ko man. That's why ngayon yung ban bala sa Bacolod, for Bacolod only, 23 days
sang Maskara Festival damo nang ginahinga mo ni Colonel Martir nga probahan sang krame ang gunban para nga way sa mga insidente bala gamit ang armas luthang. Ayos! Parang iti sige General Inocencio pasaporte nagpasalig man sa Bacolinios mo nga himuon man ang tanan sa army na makabulig mintinar sa katawhayan sa sulod sang 23 dias nga Maskara Festival sa Bacolod. Ti uhaw na uhaw yung tawo mo kung kalipayan sa Bacolod ang pagambalan, gigil na gigil, gutom na gutom, bodo G&G ba? Nga makalagaw sa maskara kati duwa man katuig nga wala kita kaselebrar maskara mo. Kaya na nagkasturyan na kami nga kadali kay na ni Police Lieutenant Colonel Prangan ba? Ang Deputy City Director for Administration. Jackson Eric ang tao sa Bacolod sa mga Cagnegros. Uhaw gidya sa Maskara Festival. Ikaw mo gani sir. Kasiling ko inyo yung ginapapil. Na mo gani na dasway nga ti way untat ang mga security meeting blang ginahimo. Ang hari-hari sang PNP sa Visayas area kanito man abot man kaina mo. Abot ko nakapatigayon sila kina sang conference man na. Una nga doon kasako sa mong Bacolod Police. Kagati whether we like it or not ang pulawanay sang pulista ara na nakalinyada. Ang importante busog pulista para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang mga pulis na nga ma-deploy sa maskara hindi tagid papagutman ha. Ang aton nga Maskara Festival Director si Attorney ara man kay nang aton nga Maskara Festival Director mo si Attorney Pinky Mirano Ocampo. Ati may budget na nagurong pulista sa ilang stomach development. Pulo paklans lang guro way man na problema sa syudad. Masarangan man na nila ang pagpakaon sa kapulisan. Taon kung pulis tayo may sweldo man ha. Pati namin kaya kung may separate nga budget para sa pagkaon sa pulis tayo. Kaya mo na siling ko bilang abisan ano nga pinulawanay. Kung bastante ang chance ng pulis ta. Da ba na sila makabawi mo? Suplayan pagkaon, suplayan mo tubi ang pulista sa mga lugar sa festival site. Hawa na sila ikomoda. Ang balo ka na-experiensyahan talani for the past sa mga Maskara Festival celebration. Ako sa hindi tagid mapaiway, may problema gid kung pagkaon pag-balance pulista. So pulis sa sining pagbalik sa Maskara sa Bacolod, ang aton nga Maskara Festival Director si Attorney Ocampo o puling ka hindi man pag-idingot ang pagkaon sa pulis naton nga nagabantay halin sa aga, sa ugtos hapon hasta sa gabi, hasta sa kagahom. Kung bastante ang pulis ta sa pagkaon kag tubi, kuya man sila mag-vacate sa ila sining ila assignment. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Kung si Madam Watts Kikay pa, niya importante, unay ang kape. Ayo di purma. May tama si Madam Watts Kikay. Madam, ngayong gabi dira sa imo. Why kita da? Daw mahuya mata ba? So sa picture ko sa Facebook lang makita ni si Madam
watch kikay, pero sa personal, ay kami nakita nice ni mo. May mga ginapost para sa kasang mga namin kapag kaon bla. Galanta lang ko doon nagalaway man ko ba? Ayo di purma. Daw mahuya man ta kay Madam Watch Kikay ba? Ang mga polo picture sa FB ba kanami nga mga lugar kabugnaw. Kadto lang to di ko makadto Madam Watch sa imo nga kalan. May kalanan ka daw mahuya man ta ba? Ayo di purma. Sige, madam. Oo, sir. Ay, may kalanaan kagali, madam. Dining mo nga kalanaan na yun. Sabi ko, sa lain nga lugar, ang pulo picture mo isang kalanaan mo ni nga pwede ka ka-order. Gali, may ara kagidya gali nga kalanaan. Daw mahuya, man ta ba? Hindi mo kalanaan na, madam. Pwede ka ka-order. I-kwanta lang, i-grab ta lang. Ayo di purma. Lako muna. Yan ang lako muna, madaman. Basi sa Estados Unidos na hindi. Mahuya man taba. Sige, madam, salamat ka. Ako lahog mo na. Pero kung may ara, yawat pa man. Ayo di purma. Sila niya exchange ta GNG mabalos ka gida. Sige, madam, salamat kita. Sige, antes sa mga report gikan sa ato sila nga mga patrol unit reporters, specialmente sa ato sila mga correspondent, may gintiro to sa may syudad sang Sagay, patay ginto. Ang gintiro, ang laing kita may nasa labat pa to nga babae man nga mapatugho lang ang tani gasolina sa gasoline station do na igo pa to ka tribulet. Basi may follow up na dugaya. Si Action na Roger Gutiv kay gin-flash ito kay na temprano pa sa programa sa firing line ni Loverboy Action Marlon Hinevea. Basi may follow up na sa dugaya. For the meantime, check na rin ito sa nga patrol 1. Brabado patrol kay kamusta tanay si Action Zell. Kundi naman sa nakasangat nga malparahe sang Bacolod. Ano ang naobserbaran niya kay Tibuas soft opening sang Mascara Festival mo sa syudad sa Bacolod. May mga kulo concert sa NGC ho. Pagka Sabado pitsa uno ti unang adlaw sang selebrasyon ka Mascara Festival. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Yari si Action Cell Minardo, observation report sa Patrol Cell. May gabi din ka? Action Eric, good evening. Bao din ka? Bao perte. Din ka? Ari sa may plaza dapit, galibot-libot. Sa din? Sa plaza yun. Sa plaza ka, galibot-libot. Okay, good. Excited na ka mo? Ang plaza, subong do halos tapos na ilang papatindog ka, Kisko? Yes, malapit na. No? Ti, abi, way kada kuan, way kada live feed sa plaza? Sana Action Eric. Way kada live feed sa plaza bla, way kada live da sa plaza? Wala pa. Buwas pa ang kick-off sa lubong sang Mascara. Hindi ang kuan bla live video ara dagli Live plaza video na. ko, oo. Oo, panaog bla. Lang kay mangita kami na Paduluga bala sa patrol bla, wala ka kapungko dang ka tugnon dos patrol guwa ka pa para maulo initan ka man. Ya, pagita kami sang sang pwede maparkingan nanay. Ano bala si Daily bla mag-report nga may live feed bla nga panaog ka nami ilang tawon. Dali lang, kay basta ka naman, dalas Andreo. Tubuan ka ganada karon kwan. Tubuan na kati-kati sa lakapungkos patrol da kung gabi. Guwa ka bla para ma-expose ang beauty mo. Oo, para ma-expose ang beauty mo. Yes, Action Eric, no? Di na nga tubang makapwa na. Hindi, tubang yung sa katedral. Katedral ng area? Oo, sa katedral ng area. Ate, ang katedral niya, gado ka bukas, gado may baligyan na daya? Aray, ang mga... ano ba lang sang una? RTW? RTW Yes. na daya? Oo.
Amo na din subong ang mga nagabaligyat. Oo. Diri at sa tubang niya sang Tubang tawag bikwan, naton. tubang bakapuan bida, ang mga nagaplastar daw lang ang mga kisko. Dako tara mo tabi ko human-human na gid man da. 20 years. Kag Yes. kung may ara na gid man dira ginapang Nauma naman, kay ti, kung may oo, ara na gid nakita- man dira nga ginapang hakwat nga mga kinaha ka bere kag soft drinks na kay ti boss. Wala pa sila, no? Ng mga baligya, wala pa subong. Way pa da. Pero halos Wala humana, pa. humana. Sunarek, Humana. humana. Bebe. Ang iban, napasad naman gid. Oo. Pero iban nga pa dayon, pasubong ang ilang. May ara pa da nga naga amo ni oras may ara pa na nga nagapamanday. May ara pa, nagatakod ni sa ilang ang mga suga. Oo, suga nga Oo, nagtakod mga tapos wirings. why sila plano magtakod kuan ng trapal da sagwa. May trapal na diri sila. Ang Oo. matabo na diri actioneric mo sa pagpamangkot na naton, information naton, nga daw srad ana de, pagkalabuot, depende kung ano oras actioneric, ini ang dalan sa may tubang git sa police station 1. Ati always na ginasiraya, always na ginasiraya. Ang pagtsindi ko sana pagsira sana daw gasugod las 4, bla ko alas 5 sa hapon. Laban-laban Alas actioneric. 4 or alas 5 sa hapon hasta mag alas 4 sang kagahon. Kagahon. Na, Oo, te, ang matabo na pwede, hindi kili malatagan sa ano eh. Uy. Ang lamisa, pag idya pa kadto diri ato bang Oo. police station 1. Abi ko kani may mga hinakotan na lamisa pulong ko Wala pa. ang mga kinaha ka soft drinks kag beer way pagle. Buwas gid guro actioneric. Ah, buwas pa. Oo, buwas 29 pa lang man subong. Buwas pa man ang kick-off nila. Oo. Oo. Palantawa ko Eh, dabi sang kuan palantawa ko sa ila dabi nga kuan dabi space ang ila da nga klokyos ko dabi. amo ni siya sa tubang Ato sa- ko na ni sa. Ato sa Galing amo niyo. ato sa punta to kasana go may nagapamandayo dito blakad to. Ang sa puntay actioneric wala pa. Sarado wala. pa tanan. Oo, Ah. ari diya subong niya. Ang sa tubang ko gini ang may nagakayo sila sa ilang nga suga. Oo. Ang subong nga gabi kag ang sa punta nasarado tanan Oo. actioneric diri ang Palantawa. mga kiosko. Ato bing nagabukas na nga wala bla pinsa bla no to blang sa piak. Ako niyo? Wala pinsa bla dang wala pa bla yung Kadulog nasira. kay wala pa gid sila suga de. Hmm. Are ang bukas, are Ah, ang mga mani. sarado ni. Are ang bukas Do kagamay sa space no. gamay siya. Palarias. Yes, ang bukas. Palarias lang guro tanana. Oo, amala sila measurement. Ang iban gani ila idiya daw tag duwa ka plastaran mo lang ila. Tay lay guro ginakuha. dua guro ka buho ginakuha nila para maglapad-lapad man eh. Oo, para maglapad-lapad. Pero Diba, okay naman bakmudan? sa mga mo ni kagabay kay pagkalabot isang pagkasarado sa dalan niya pwede ka na diya kabutang na misam sa may tuwa sa dalan. sa tuod Oo. na bala bintagi man kung duwa ka buho agi mo gali kita mo na galing mahal-mahal may mo sa 50 mil eh. Oo. Oh. Mataban. Nan. For 23 days naman, kung mag-inom lang gidri ang imong plano. Ate, Kung damo sa diri ka? ako ng imong mabawi mo man siguro actioneric. Damo ka kwan, damo ka pilian ilimnan nga festival site nila sa plaza eh. Oo, GC to. correct. Damo eh. Way ka pa nakita ginaplastar nga mga lagko nga sound system da sa corner kag corner way pa? wala pa. Ah, way pa. Wala. Nasubong gabi, wala. Agapanakot sila subong niya ang sa syudad, sang Banderitas. Ah, banderita subong. Areo. Ngara na. Ah, ra na. Yes, oo. Ati mayaman good. Nan. Amne subong ang sa NGC amo man. Ang naka-set up pa lang dito, amo tiya kagina may na-set up nga mga music na ako ng mga dagko nga sound system, Oo. kag ang grandstand ya sa NGC, nakaprepara ng ito ang utubangan sa Kahapon. backup one do way pa nakaplastar man kisko no way pa no? Wala pa Wala man pa? ako sinerek. Oo, buwas pa rin siguro sa gabi. Buwas sa gabi. Oo, kahit pagka timing gid pagka uno aga. Ang Sabado, preparar ang lawas. Parang lawas sa pulaw. Preparar ang lawas sa Ara pulaw. na ano daw ang may kudal man nato sa piak da sa kilid ka backup one? Ay Amo hindi. ni sa atubang ni sa bakapuan. Ah, okay sa Amo ni plaza sang na. kiosco nga ginatakdan subong nila suga. Ara di may Kaya mga tao, malabanan ka di rin. may mga tao Ah. pa na nagapamanday. Nagatakod sang generic sang suga. Yang ang suga ray kasudad ako nila na para sila kiosco lang ya. Mangko tabi. Ang kota sabi Nang kung may gabi ang suga ni na suti ako ang gidi sa kiosco. Iya kasi tugit. Oo, generic ya gid kasi to. iya ka. Iya kasi to. Ay kasudad na gali. Oo. Sa isa ka kiosco pila ka suga? Isa ka kiosco man tula ka suga. Isa lang ka suga. Oo, isa ka saksakan kay isa ka suga. Sige, generic. Bo kakini ba?
Gani, okay naman kay ting gamay naman ang space. Oo. Magaman na duwa ni siya. Ang duwa ka sister. Ginianing may fence block na rek. Ambot ko may diya sa kung pilang takos sila sa isa lang. Ang isa ka sister, sila ni ang musunan siya no. Takos siya. Por ano na? Ano Wala na? silang idea sa Away diya. Okay sa electric sila yung sunere. Ah. Sige. Pero to mga 4x, ano ka, nag-engineer ka na 4x, patakang ka na. Hindi pa ta kabalo kuwan siya na mag-estimate siya na. Ha? 10 by ano? 10 by 20? Dako. Kung duwa na ni Guro, 10 by 20. Kung duwa na ni Guro, pilang laba ya, pilang kung magpalaba pa kadto plaza pilang laba ya kag kung idupa mo da ya sa pertahan nila pila ka dupa na mo na bla. at kung sa pagtanaw, kung wak sinare, kung isa ka kiosco, daga 5 by 10. Kung sila, kung duwa na ka kiosco, ga 10 by 20. 10 by 20 ang duwa na ng 20. kiosco. So kung isa lang 5 by 10 eh, no? Yung kalaban na, bakit ginagawa ang takos at sinare? Oh. Nako naman, kasi ang kala ni makupar mo nila, once masaradaan na, sila Yan, patapad nila, i-compare mo sa ibang actionerek nung siyang ilim na, lang ginali palibot si Andre ang dalang siyang going ni ba sa may MP po abot. Siling ni Buyetski Buyetos niya daw 2 meters bala ang entrada sang kiosco mo. 2 meters ang entrada sang kiosco ko no. 2 metros ang entrada, entrance ya blang baba ya bla. Daw 2 meters ko no. Oo, mamugid. Mag 2 meters pila ka ruler na, dua lang. Tulo sobrago ro duwa kami ni. Susurbrado ka metro. Oo, sak ano ko. Kasi da medyo lapad-lapad yung sa actionerek. Oo. So, namin ko, kaya sa mga gini mga plasaran, dito lang, ang ganyan ko sa mga tao, Oo. kahit daw mas dali pa makita. Makagati kalabanan, dito rin yung naobserbaran natin kung makitaan, sa tubang sinisa nga kasedral at Eric, Oo. mga RTW nun na muno, makagina, ini mga kapangalan sa mga bata, mga tayo, mga baligya, subong Andrea, daw pang may mga gamit sa balay, mga bukid sa tubang sa bakapuan, ang mga ilimnan na nakaplastar. Gani. Nato dito sa mga NGC, puno-puno naman katama, ang ila dito ng mga, ano na tawag, mga kiosco. Sa mga dami ko na sala, dito sa Narek, nasa atubang dito sa nga pa na Shatek, kalabanan mga inasalan, good ang baligya sa mga kalandan. Buwas ka baby basi makasaylo ka sa NGC kag sa Manukan country bla. Yes, so subang kami tanawan sa diri ang station sa Carnival diri sa may SM Dapet. May kung okay pa rin sila. Pero lagi diri sila sa diri, may compare natin sa may Bacolod Government Center dito yan, ginanga dagsak din, no, sa nga tao. Pero diri, chikero natin, pinag-offer naman sila. So may mga relief pa naman diri, sa may mga baligyaan bulak, pero sa hanap nerek. Okay. Sa nga cultural centers yun. At ang pamilik, likod siyang pamilik, nadamo sa mga baligyak, relief nga sa patos, mga relief pero buhat. Arag relief na. Relief nga sa patos. Kay barato lang. Sa may San Sebastian sa may halos palibot sa plaza may kiosco na tanandan, di ba? Damo na. Mga tao halos yung tanan kagati ang yung store mo namon dito sa may ang sa sa electric mas para siniyak sinarek pero wala pa man to ganap with sa may Upper East ayun. So dito siniyak sinarek ko sa may carnival na day, you know, do tayo man tao sa atong dring nga pagpanaw. Do tayo tao. So makadto sa mga tala mo. Oo, dere ako. Sagwa pa lang. Ano na kahit kung siya, mabaktan mo na yung bayan nga damo tao. Ang mga nag-parking, yung mga kasalakyan. So, dere subong nga, may mga mingawgid man. Kanina yung panakitan sa mga NGC, may Ferris wheel man, may frisbee. May yan, kasi mong gabi, may kaulan. Gani, ito ko namin naman sa sigdo kami mga bituon man. Kaya, nabatsagan ko na yun ang Belmans. Belmans, tigid no? Ang dupoy-dupoy ka ang bla, no? Oo, kasi sa gabi may mga nagabaligya mo nyo. Chicken Joy, Balot. Oo.
Nalagay balikan ta sa action seminar do ko doon dula ang signal ya no. May gabi kay Maninoy Maeng kay Maninay Chari Salvacion de la Carlota kay Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family sa mga Dungganon boys nga nagamonitor sa aton. Salamat gid pagbuylog kada gabi. No sa kay pare ko Amboy Osobrag ba si ko kumpare ko Amboy Osobrago sa BCPO ga monitor man sa aton sa nga Facebook live sila ni paring Ken ano sa guys in Tokyo, Japan. Action Sela, please come back. Yes, sir. Kunwari, no? Dari sa, ang natao, dari alakalaka, dito sa tama. Compare natin, dari sa may Bacolod Government Center. Oo. So, rights yan eh. Wala pag ito nila ang dami rights. So, bang may nasakay. Huwag tambakan, di ko din nila, actionaries ng balas. Kay ga kuan da ga lapot siya kalunango na da. Oo, nila siya. Pero dito sa Bacolod Government Center, sa likod, ginahangpangan na ba yung Liga Football. So, may mga hilamon ko gamay. Pero dito nila, lapot siya. Kaya di ko gano'n na. So, okay na ang sitwasyon dito. Makita natin dito, generic, na may mga gintampukan na dito sinisang balas. So, ito mo na sa mga gabi, wala. Dito masyado tayo dito compared to dito sa may governmental center. So, may mga obstacles na sila galing rights. May Ferris wheel, subibo, pero wala ko dito nakikita. Ano dyan na rin, carousel. Para lang kabayo, nga galibot-libot man. So, may horror training sila. Ngari pa sa likod, bali duwa diya ganito. Mga Ferris wheel ang hari dito sa may... Dito sa NGC, isa lang to ang Ferris wheel, no? Isa lang, pero may Vikings dito. Sige. Parang daw, ginagayaboy. Okay. Oo, amoy na ang latest. Diri nga si Tesoro ng Action Eric, nakagsi sa buwas sa gabi, kag sa Sabado, chikeron sa Mandri naman sa Baywalk, sa Sabado, October 1. Sige. So, amoy na, Action Eric, ang latest update, diri siya may sibag sa Bacolod, na malinong kag matawhay, mga kaya nakasang trapiko, normal naman sa bunga gabi. Sa ato nga mga tagpala na team, ayong gabi gid, kag maghalong gid, observation report nga gikan sa patrol in Section Phil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Cell Minardo live report sa patrol padayon nga nagalambiyong sa Metro Bacolod alin sa plaza nagpa us-us sa panapanaog ara da sa may carnival site lapit may sa may Pope John Paul Tower may ikaduha man da nga carnival ang carnival to sa NGC kadira sa reclamation area do isa man tagiyada no i-opdan da lang sang maayo nga lakas sa panahon kang matawhay goods na ang mga negrosanon kag mga Bacoleño sa pagsaulog sang Mascara Festival sigurado ko damo pulis na sa nga minadlaw sa mga Mascara Festival site, no? Balikan na karon sa Action Cell sa last kag final report sa ato sa nga patrol sa balik niya sa nga pagpagalag. Check na ang mga report nagi ka sa ato sa mga correspondent. Standby sa report ni Action Roger Guti basi may follow up sa dugay-dugay. Shooting sila dito sa mga syudad sang Sagay. Action BJ Pasible standby kay unahon ta si Action del Sur Pateño. Mga update kabalita gikan sa may area Santo Boso, Calatrava kag area sa San Carlos sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa aksyon Lesor Pateño, line number 1 sa report. Sor, may gabi, pis kabin? Yes, action Eric, mayang gabi kag sa aton sini nga mag-aksyon, mayang gabi gid. Pista mood gida sa inyong parte na. Way pa kay daw buwas pa sa gabi ang buwas pa sa adlaw ang soft opening sa Mascara. Soap pa na. Oo. Oo. Hindi pa na hard soap sa buwas Biyernes, hard sa Sabado. Ina ba daw parte na gid ang preparasyon sa Bacolod? Ati security plan niya plansado na. Buti ka kita ko to kay nasang post mo sa daw sa Facebook ko mga sa Facebook ko ang send-off ceremony. Send-off ceremony sa mga organic da. Bastante gito. Grabe gid amo na ginasiling
magbalantay ginas pila ka mga kilid-kilid sa Bacolod kay tanan nga riyas Bacolod may ara display sang ano. Kada pusod sa Bacolod, may pulis mo. Mugani. Ang lain ako ng pulis, wala pusod. Ha? Ang lain ako ng pulis, wala pusod. Ay nako Kada pusod sa Bacolod may pulis. Ang lain ako ng pulis, wala pusod. Panago lang. Na mo na lang tirada. Ti buwas na dason nga mga inadlaw na babaha din pulis Bacolod kay may augmentation man ang Pro 6 mo. Oo. Di mo ginasiling tadtara mayo. Kag importante damo pulis para layo sa gamo kag ilinaway Na mo gani kung mulumayong maog damo din pulis masipit sa pagkadto silda. Ate ready naman si Sir Saruna das district sa Bakapuan. Ate Kaya ting Bakapuan daw mo. Ha? Tara nga police station preparado na. Oo, pero ang Bakapuan daw mo ganang permida yang ano. Ang sentro. Masako-sako kay sentro na aslada. Lipat ako mamangkot yan na kay Kilal Martir kon ang container van kon ibalik na rin iblang mga container van na butang sa corner mga ginabutangan sa mga salawayon na. Oo, hindi lang kay container van. Ang portable toilet gidya. Ay sa pa natin. Ate ma-provide man ang guro ang kwan ang syudad las plaza da. Okay, mga tao nga daan. Amo naman magbaha sang ihis plaza da bro. Pagsod sa plaza da, bantay ka bla. Pagbaha sang ihis bla ka panimaw pa beer bla. Kay kusa hindi kasarang ang kanong ang CR ka plaza kung maglangi na. Ay sus. Dulugan kadasang mga tao alin sa north and south. Kay ti ginalantaw nga bonggasyos ang pista sang maskara. Ati laban. Ti daw ginasit nga standard ni Mayor Benitez ang pista sa maskarahaw. Ting iban sila nga mga maskara sa mga kaiping nga syudad ga-preparar man na kay man ti bagpuman mo nga nakalampuwa sa pandemic. Correct. Ti una-una gid ang Bacolod lantawon ta kay daw mayo ginang turismo nyo da. Ati may labot na ari ka naman di guro dason nga mga sinimana naman. Ati lantawon ta kung sano ang break. Balo na kung di naman imo na dahil nga rumbuhang ti siyempre Gingy naman. Ay away na iya. Matik na iya kung nari sinilson ako. Away na iya paglubad yung mga muna. Patinya kung nari sa Bacolod di matik na rumbuhan niya Gingy mo. Oo kasi aratang mainit ka sa baw mo. Amo na tirada. Amo na nga subong do wala ko nagdula sang isda nga nan kuan kasi ko kada mo ka pagita gid niya tinula mo. Although nga ti samon di araman. Pero ti lang gid yang luto sa Gingy. Natural. Kay yung ban nila ko so imo balay bisan ano kanami sa imo nga pagkaon dula ka gana pero gwa kabla. Maganahan ka gid. Kay maganahan ka gid. Kape bigyo nang nagatimpla mayo gid piho. Labi na ganyan na diskwento matik. Ara ka naman. Pati-pati ka naman muluwat ka naman. Silang badla maka pulsuin ng Gingy na matik na nadayon. Subong ara pa subong sa kuan mo, ara pa subong sa tawag blang nga pick sang kuan sang pag-amat-amat ayo. Maskara na maskara na. Ara landa Gingy aradang Kapitulagon pati manadang correct istanay sa Kapitulagon. Kung gusto mo antes ka pa Gingy pagka sa Kapitulagon ka mag-walking nan ulo pa balas ka da bla pagabot po din pagabot sa Gingy go pwede sa bawang init kagdaw mo lang na malapit da nga anuman mo gani may gupan sa bawat ayaw ka pa sa layo nga na lapit nga lakton mo. Tapos pa bla affordable pang kuan presyo. Namit na affordable pa. Lutong bahay. Na tirada. Amo nang mayo da. Sige, tiwala na da. Ara. Ikaw pa yan matik na ya. Matik. Happy pista lang da sa Bacolod, dala kwarta. Dala kwarta. Mo importante, dala kagid kwarta. Dala kagid kwarta kay bati blang sige ka lang daya lagaw, barikuson ka dala sige ka lagaw, lang kagid inom-inom da sa Diyos lang. Laban. Dala kagid kwarta kay basi may masandaran kada nga luyagan mo ba may ibakal ka. Correct. Nagutumon ka Gingy ka. Hosto.
Yes, Action Eric, ang balita madulo naton impormasyon karon ng gabi ang Highway Patrol Group sa pagpamuno ni Police Staff Sergeant Melvin Gantalao ang nagapatigayon sang seminar sa mga grupo sang Niyasida Negros Island Anti-Crime and Illegal Drugs Association sa Banwa sang Tubuso upod mana ang makatapo sang kapulisan sa pagpumuno ni Police Major John Ria Batadlan ang OIC sang Tubuso PNP Action Eric. Isa sila sining gintalakay ang Republic Act 4136 no, kundi ang traffic rules and regulation hindi lang diri sa may Banwa sang Tubuso kundi sa pila pa ka mga kaiping nga syudad diri sa may nauna nga distrito sang Negros Occidental. Sa iban nga bahin nagapatigayon man sang Peace and Order Council meeting ang San Carlos City Peace and Order Council kaina sa pamuno man ni City Mayor Vice Mayor Christopher Paul Carmona upod ang makatapo sang DILG ang PNP, BGMP kag subong man Regional Mobile Force Battalion 6 Philippine Army kag CDRMO sa may City Hall dira sa may syudad sang Bacolod nga ginpatigayon sa may barangay Palampas sa nangin nakaupod man ang aton sining mga kapulisan. So far diri sa may Calatrava Action Eric pasaka na ang gininquest na kaina ang kasong pagbayolar sang Republic Act 9165 batok sa kay Jim sa Palo ang nadakpan na kagabi mga las 11 sa ginpatigayong drug operation diri sa may Banwa sang Calatrava. Kagini siya ang ginapaidalom kaina sang hapon sa drug test dira sa may syudad sang Bacolod Action Eric. Kaga inquest na kainaman ang iya sining kaso. So far diri sa Banwa sang Calatrava sa aton sini area medyo matulotawhay ang ining panahon kaga wala gid man sang dalagko nga mga panghitabo ang opisyal nga naka-blatter sa aton sining police station sa Tubuso, San Carlos kaga Banwa sang Calatrava. Muna so far ang aton sini impormasyon madulong sa sining gabi para sa aksyon night patrol gikan diri sa naunang distrito sang Negros Occidental. Ka-aksyon nyo Nelson Patinyo na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat gid aksyon na Nelson Pateño. Report ni live gikan sa 1st District. Sa ilo naman kita sa ato sa Palamatinaan 2nd District. Balos ka report na aksyon Roger Gutib. Area sang Cadiz, Escalante. Kaya posible may follow-up report siya sa natabo nga shooting incident karong na mga gabi dito sa may syudad sang Sagayho. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa aksyon Roger Gotib, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, aksyon Eric, may gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton mga balita, gikan diri syudad sa Cadiz, aksyon Eric, parahin karon ang hot pursuit operation sa makatapos sa kapulisan sa pasibol nga madakop kag makilala ang suspect nga naglutang sa sining ginklaro man aton sa report kay man ang unang report lang biktima si Russell Matarong ikaberte 44 anyos base sa lisensya sang driver's license blang ara sa iya pero daw di man gid masyado may makita gid ang itsura amo higi basihan kay ina sa kapulisan nga ang ginlutang amo ni si Russell Matarong ikaberte base sa driver's license pero ginaklaro man sang pamilya
sa karon nga tiara na sa Alfredo Marañon District Hospital. Na interview naton nga hindi ini si Russell Matarong ang napatay, kundi nga ang manghod ini nga si Jo Marie Matarong. Suno sa pakaisa o tiya sini sang biktima nga ato na interview samtang ara sila sa hospital sini nga gabi action erect sa gindala ang biktima kag gideklarar nga dead on arrival sang maangkangkon ini sa madamo nga mga pilas, visible nga pilas to 5 gitaran ka igo sa tiyan, sa dughan, sa nawong, tapos sa tagkugo, may ara pagid sa baga, kadamo sa igo nga sa din ginapatihan caliber 45 base sa mga basiyo nga na-recover dito kay 8 ka mga empty shell sa crime scene na na-recover sang mga kapulisan. Yari nga ito na interview sa pamilya na nagakonfirmar nga hindi si Russell Matarong ang napatay, kundi si Jo Marie Matarong. Sino kayo alam lang? Susana. Ano mo ni si ang gintero? Pakaisa. Sino giningalan niya? Jo Marie Matarong. Marie Matarong. Hindi na Russell Matarong. Dili, maguwang na si Russell. Ano yan si Russell? Magulang. Magulang niya? Tingang lisensya ya to Russell. Magulo niya yung nadala, guro ang kanunoy Russell nga lisensya. Pero ang iya giningalan Jo Marie. Oo, Jo Marie Matarong. Teka, barangay Makiling man. Makiling. Ano na yung trabaho yan? Nang sa kamiyor man na, kuno kamiyor man na sa dire sa Escalante? Escalante. So, halin na siya sa Escalante? Dire halin sa Makiling. Hindi siya pakanto? Pangalan man kuno mo, ingon mo-duty kuno siya. Ma-duty siya? Oo. Okay. So, ikaw mo kabalo na kung may pamahog na siya kabuhi? Wa man ko nakahibaw gid sir. Pero ang ginadala yung lisensya, Russell, magulang yan eh. Ang iyan na siyang magulang ang lisensya, ug mo iyang nadala, iyan na siyang magulang. Ang magulang man ganyan si Russell God. Okay. So, ang napatoy sigurado ganyan nga si... Sigurado nga si Jo Marie Matarong. Okay. So, amo na pag-confirm siya pakaisa nga si Susana Matarong, kaina sa aton sila nga interview sigid lamang nga gabi, kaya ra sila sa ospital. Naisa man to ka pamilya man nga pakaisa nga sila nga base ko na sala lang kuno padala sang bag ni Jo Marie, kagang nadala nga bag amo ang bag ni Russell kay hindi siya mag-duty. Kasi may mga ato man to kaina nagpayag nga paano nga alin siya sa Makiling nga ang iyang motor nagapunteriya sa pakadto sa barangay Makiling. Pero ining gasoline station sa din siya nga magtughong dira sa entrance ni. Isa lang ang entrance so kung halimbawa alin ka dire sa may barangay Makiling Action Erect kag magtughong ka na. So kinahanglan diri kagin mag-agi sa piyak sa mapunteriya ang imo sini nga ang ulo sang motor nga gapakadto sa barangay Makiling. Pero actually kung magtughong ka tin kagidyan ay maagi ma-U-turn ka lapos kani sa exit nila dason kung mapa-eskalante ka suno sa ila ma-duty man kuno ti ma-U-turn ka man lapos sa pakadto naman sa eskalante. So, posible nga mo sina kaya ang iya porteriya sang salakyan nga ginasakyan motorsiklo pag tiro sa iya gapakadto sa barangay Makiling mo nga gadaw mangiban nga tihalin siya sa kundi dahil na trabahoan niya mapauli na sila kasi gabi na mga alas 7 na sa matabo ang insidente sila nga gabi. So kantuan man naton to Action Eric ang maestra bala nga na lamita man o ko naigo sang stray bullet kay di magito siya ya amo ang tiruhon. Natabuan lang galing at nagliko man sila dira sa sininga gasoline station sa Phoenix kay patughong man sang gasolina ining maestra nga ang tricycle kon ang motorsiklo ginamaniho sa iya sininga bata. So maigo ini siya sa iya sininga batiis ini si Marilyn Mangulabnan. Marilyn Mangulabnan Yanson 56 anyos ng edad, isa ka secondary school teacher sang
Old Sagay nga sa diin nagapauli diri sa may isa ka subdivision sa barangay Poblasyon 1. So matughong man sila kag sa pagkatapos sinagin naglupok igo sa stiil subong confined siya sa Lopez District Foundation Hospital diri sa may syudad man sang Sagay. Stable naman siya kay sa TL malantong igo ya pero tiyan mo na ang siguro to sa walo tanan ka mga basiyo nga nakita na itong pangbutangan sang numero, ang isa sa ito nga bala nakaigo sa iya. So may na lang kay wala man siya puruhan kay nagadungan na siguro sila sini sang biktima sang matabo ang amo nga pagpanglutang. Sa motibo naman ginapabot-abot naton si Police Lieutenant Colonel Robert Ijape kay ang investigador iya gambal gati wala pa man sang makuha sila nga motibo ginalantaw lang ti old grudge o personal man daw kadamo lagi kitama sila nga o kon may mga anggulo sila nga ginalantaw direction Eric pero wala pa man sang sigurado gid kung bala anong ila sini pagatutukan nga anggulo kag suro pa sa investigador nga ang ila sini nga report sa kay Lieutenant Colonel Robert Ijapi na lang ugaling kay na video gabi na wala pa japon sila makabot sino pa sa report nagupod siya sa pagpatigay sa hot pursuit operation kag nagbutang sang mga choke point diri sa pila ka mga lugar nga sa diin ginalantaw nga mo ang maagyan sang sining nakapalagyo pabukid man nga gunman. So sa report ang gunman naman nakasakay sa isa ka motorsiklo kada gaduag ginisang o ko nagabasok-sokin na sa bayo nga pula kag balaba ang buhok way man describe ko bala ka naka-short o ko nakapantalon pero amo na ang nakita dito o ko nasa tuman sang pila ka mga bystander sa matabo ang amo nga pagpangluthang. So far padayon pa sa sinikaron ang investigasyon sa mga katapos ang kapulisan diri sa may siyudad sang Sagay may kataran sa sini nga kaso. So daw amo ni ang atol sini madulong nga report balita informasyon gikan diri sa may norte gamay sa probinsya labi ni din natabo nga shooting incident nga padayon pa gina tutukan sa kapulisan agod nga masolve ang ini nga krimen sa sinigid lamang nga gabi. Inatabyaw talaga po si Major Nelson de la Cruz kag si Police Colonel Calix Mabugat kaya kapamati gid sa aton sa siniman nga gabi. Para sa Action Night Patrol ini sa Aksyon Roger Gutim sa report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita sa Roger Gotiv, Deriabet, follow-up report sa shooting incident kinagaluntad dira sa masyudad sang Sagay. Ipadayon pa ang follow-up operation sa kapulisan, hopefully makilala kag mapasakaan kaso or if not maristo atong persona nga napangluthang sa biktima nga igo pagid sa isa ka sibilyan nga naulamid gilamang sa amo nga insidente. Alis sa report Action Roger Gutib sa ilota sa area ni aksyon na BJ Pasible sa natipon niya sini nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa aksyon BJ Pasible, line number 3 sa report, J. Maynga, Bilpis Kamin. Mayong gabi aksyon Eric no sa aton sining mga aksyon nga nagapamati sa aton so far maulanon ang aton sing tiyempo diri sa may ikalimang distrito sa aton sa probinsya ti Cagayan nagpakita man sa aton si Haring Adlaw pero ti pagkaabot sang hapon no ginlikupan kita sang galom and then eventually no nag-ulan ti mo na no nag-cause na ti basa ang aton sa iya palpot and particularmente ang aton sini pila iyag ka mga dalanon diri so ginapahanumduman tagid ano ang aton sini nga mga ka-aksyon nga nagbiyahe sa sini iyang mga trion nga ti maghinay-hinay lang
Kimanti, ang importante dira makaabot kita, no, makaabot ka mo sa inyo sinitag sa mga destinasyon nga ti safe and sound. Aksyon na Eric gindakop na sang mga otoridad ang isa iya ka persona nga wanted sa kaso nga murder sadtong tinalikdan nga Setyembre 27 sini nga tuig sa may bahin sa Hacienda Saraet, Barangay Talaban sa may syudad sang Himamaylan tag na alas 4:40 sang hapon. Ginkilala ang suspetsado sa kay Orlando Urbano, 67 anyos, soltero, nagatrabaho bilang isa ka mangunguma kag residente sang barangay Gintubhan sa may Banwa sang Isabela. Ginakuhaan naton sang dugang nga detalye angot sini si Police Lieutenant Dante Balinio, ang Deputy Chief of Police no sang Isabela PNP. Tuhoy sini hambal ni Lieutenant Balinario aksyon Eric no dugay na ni na kometer ni Urbano ang ining krimen. Gindakop ining suspetsado matapos ginserbihan siya sang iya iyang warrant of arrest sang gintingog nga porsa sang Himamaylan City PNP katapos sang Isabela PNP kag Provincial Intelligence Unit sang Negros Occidental Police Provincial Office. Ining warrant of arrest ni Urbano aksyon Eric ang ginapirmahan kag ginpapanaog ni Honorable Cyclamin Jason Fernandez. Siya ni ang presiding judge sang RTC Branch 63 sa may bahin sang syudad sang La Carlota sadtong Hunyo 4 tuig 2020. Sa karon nagkahunong na ini siya sa custodial facility sang Isabela PNP. Sa pihak nga bahin aksyon Eric na mayara na sang bag-ong hepe ang hinigaran PNP kagamo ini si Police Major Clifford Batadhay. Ginbuslan ni Major Batadhay si Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. bilang bag-ong hepe sang hinigaran Municipal Police Station. Gina-interview naton si Police Major Batadhay kag suno sa iya taga-syudad ni siya sang Victorias kag nagsulod siya sa PNP sadtong tuig 1995. Na-assign man siya kuno aksyon Eric sa may mobile force for almost a year. Nangin Deputy Chief of Police man siya sang Sipalay City PNP. Nangin Hepe man siya sang Hinubaan PNP sa sulod sang duha ka tuig. Kag sadtong bulan sang Marso sa nga tuig, na-assign man siya bilang Camp Commander kag Officer in Charge sang Provincial General Services Unit sa may bahin naman sang Nokpo. Kag tinalikdan nga Setyembre 27 no na-assign na siya bilang hepe sang hinigaran PNP. Dugang pa ni Major Batadhay mga 27 katuig na siya nga nagaserbisyo bilang katapo sang Philippine National Police. So kagaina nag-courtesy call man siya sa kay hinigaran Mayor Jose Nadi Arceo kag suno kay Major Batadhay, isa sa mga ginmuno sa iya sang alkalde isang pag-maintenance sang peace and order sa Banwa naman iya sang hinigaran. Aksyon Eric pamatian ta si Police Major Clifford Batadhay sa aton sini nga interview. Sa mobile force. Okay. O ako sa here in Tibete sa Sipalay City. Ginubaan for almost 2 years to police. Then last March 2017 assign kita sa Mopo bilang OIC sa Provincial General Services Unit. Commander kita sa kampo. Nabatian ang bagong hepe sang hinigaran PNP. So far, Aksyon Eric muni ang mga natipunta nga mga balita para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Ini si Aksyon VJ Pasible. Una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kita Aksyon BJ Pasible report gikan sa Quinto Distrito. Ante sa greetings recap ko na ang resulta sa STL Ang first draw kay na 13-3 13-3. Ang second draw 36-37 36-37. Ang third draw 2-15 2-15. Resulta naman sa Lotto 6.9, ang jackpot prize wala sa nakakuha 110.1 million pesos. Resulta 649, 11, 40, 41, 25, 33, 43. Liwaton ko 11, 40,
41, 25, 33, 43. Resulta naman sang Loto 642, jackpot price wala sa may nakakuha, 20.5 million pesos. Resulta 642, 26, 40, 37, 38, 34, 17. Again, 26, 40, 37, 38, 34, 17. Ayos! May gabi dira sa kay Jinky Jalagdor and family. Naga-monitor gid sa aton. Si Doc Kagmat Mayo sa Minnesota, USA. Ang malambutan talaga ito, chimpo ko lang alang ito. Sa kay MJ Ligan Noas and family dira sa Valladolid. Kay Janilo Sansino. Great ko lang si Michael Cordero. Happy birthday rin kay Sally Auki Di Sousa. Sa Old Baliwaga, Sandriki, Arlene Anerdes. Sa kay Pato, kag Ruby de la Luna and family. Sa Barangay 30. Noas family, kag Iligan family dira sa Valladolid. Alina kay MG Iligan Nohas. Ibon Butcher sa dira sa Germany. Siya dira nga Mr. kag anak. Nagatamyaman si Ibon Butcher sa Yadra pamilya sa may Banwa sa Morsya. Kay Boyetski Boyet may gabi gida. Sa kay Jack De Leon, may gabi dira kay Jack De Leon. Kay Michelle Hobson, kay Rose Dumagat J sang Silay City. Kay Jin B, kay Similia RG, may gabi gid kay Similia RG ha. Kay JJ Ribadomia Bugyas. Shout out lang kay Joel Juby Ribadomia Bugyas. Mayong gab-igid, no? Kaya na kay JJ Ribadomia Bugyas. Kay Ma'am Gina Gonzaga da, mayong gab-igid. Good evening, Action Eric. Monitor lang ko, samtang excited sang maskara. Dalawang tulog na lang. Good evening, manda kay Kaloy sang Frame Water. Ka-monitor samtang nagarubing sa Granada area. Siling ni Raji Tamaran Haro. Tamya ko lang dira, pamilya Sabido kaga Tomaro. Sa mga sipag kag bipat pahanukoy, mabuhay kamo kunwa. Siling ni Ricky Zabido. Scout Ranger sa Binalbaganda, may gabigid, Inday Blasa, Grace Aro, sa kay Sobi Dumdum. Wow, nakakuan man ba? Nakalagpat si Sobi Dumdum nga maka-monitor sa aton diyo. Si DJ Rams Gahito, may gabi dira, kag mayo lang nga pag paurok-urok pamati. Kay Lilia kag Ramon Taton and family, kay Maninoy Rimo, Maninay Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi, sang Gardenville sa Division, Barangay Tangob, may gabi dira, no? Sa kay Jolie Milatado Patrimonio, pa-check attendance lang. Kay Madam Gloria Sumbito, Madam Gloria Dislati Sumbito and family dira sa Valladolid. Kay Queenie Demonis Anson, no, nagapa-urok-urok gid. Pamati kay Jinky Jalagdon da, ha? Malandar nga pag-monitor. Balik kita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako magulang eh Jimmy pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya gaano sa inyo. Ang permedi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone sa imo. Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot magidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay
kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa mga skila. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang ako maghulam. May pigado tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadans ang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mangbulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata
aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Kaya mo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo mga duwan muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumalagat mga bidira sa kay Auzo Joy Kenneth and family. Kay Aksyon Radio. Sa maulan. Ronnie Cordonta may kabigid ha. Kay Manong Mario, kay Manang Linda Verdi Prado, dira sa may Florenceville, sa Barangay Panokoy, kay Senior Fire Officer 2, Benje Di Paula, naga-monitor gid sa aton sila nga pangalakan. Balikan ta sa Aksyon Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Cell, sa balik report, please come back. Action Eric, naglambot sa 27 kaanay mga rebelde ang nakabaton sang financial kag educational assistance gikan sa local government unit sa Himamaylan City. Sa 27 kaanay rebelde, 17 diri ang nakabaton sang 10,000 pesos nga bulig pinansyal, kag pulo naman ka individual ang nakabaton sang 5,000 pesos nga educational assistance. Ang atanan sa ila ang ginpanghatagan man sang food packs, relief supplies, hygiene kits, tululugan gamit sa kusina kag family kits. Sa sini nga programa
paagi sa bulig sang gobyerno ang mga nasambit nga recipient liwat nga makabalik sa komunidad kag makasugod sing ila pagpangabuhi kaupod ang ilang mga pamilya. Ginpahayag man ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 303rd Infantry Brigade nga nagalaom ini nga kabay pa ang ginahatag nga programa sang gobyerno ang makaganyat sa mga rebelde nga magsungka kaupod ang ila pamilya nga miyembro pa sa gihapon sang New People's Army. Balita gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kay Patrol 2. There you have it. Kabago sa pagpakalagad sang Action at Patrol Program. Webes edisyon, liwat ini magatakop, balik ini buwas Biyernes. Aton sining nga mga patrol unit reporters in action nga nagpakalagad yung gabi Action na Roger Gutiv, Nelson Pateño, BJ Pasible, Action Zel Minardo, back to back sa itong piloto Action Niño Bugina. News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elry Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Vilacana sang Batang Suay. Sa kanan sa mga Station Manager Nuna Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyo alagad. Ang korman sa siriga patuturan ng Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagkasiring Adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulong magpangamuyo, sa papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Bilog Kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balito na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio. Efective GTX 500.